Shin ka mga pamilya nga apektado sa Bagyo Tino sa La Carlota City, Negros Occidental. Wala pagyapon makapauli sa ila Panimalay. Si Eileen Pedreso nakatutok live sa Barangay 11, Bacolod City. Lin. Kim padayon nga nagabangon sa epekto sa Bagyo Tino sa mga nagkalaguba nga mga balay kang nagkaladula nga palangabuhian ang mga residente sa Negros Occidental lakip na ang La Carlota City. Masobra isa na kabulan nga nagaantos sang kagutok kag hindi komportable nga pangginawi sa sulod sang evacuation centers ang pamilya Pisio sa La Carlota City. Kay kapila na kami ang trahedya. Kaduwa man kami masunugan. Nagyan naman kami baka. Tinguan niya nga makayog pabuligan ko sa mga utod ko. Kasubong ni Mika, nawad-an man sang balay ang pamilya ni Rose sa paglaslas ng Bagyo Tino. Gani nagaantos anay sa evacuation center. Naubos amon balay nga naanod sa baha. Sakit-sakit kaya ma'am kay amon mga sapat ma'am naubos mananod. Pati amon nga mga gamit. Lakip sila sa shinpa ka mga pamilya nga wala gihapon sang puloy-an nga masayluhan. Kalabanan sa ila, hindi pa makabalik bango nag-i-star sa flood-prone areas. Ina sila, gakinahanglan gid na is permanent nga relocation site. Kaya tungod nga wala na sila paulian, tungod ang lugar daw hindi na stable or hindi na livable tungod sa sitwasyon nga wala na sang dalan. Panawagan sang punong barangay sa gobyerno, dugang nga bulig sa mga pumuluyo, kag pondo para sa pila ka mga istruktura nga naguba bangod sa bagyo. Ang Barangay Yubo nga isa sa pinaka-naapektuhan sa bagyo, nakabaton sang bulig halin sa GMA Kapuso Foundation. Salamat kami nga permila kami ginahan di sang bulig. Madamo gid nga salamat GMA Kapuso sang inyo nga bulig sa amon. Masobra 900 ka mga pamilya ang nakabenepisyo sa dalang relief goods sa Kapuso Foundation. Ang GMA Kapuso Foundation nagapagbilin sa paglaom sa atong mga pumuluyo diri. Kag syempre amo man ni isa ka way namon nga ipahatod sa taga Negros Occidental nga wala gid namon sila nalipatan no. Agutigayo na nga makabangon hingyo karon sa mga naapektuhan nga mga residente ang madasig nga pag-release sang financial assistance gikan sa gobyerno. Balik sa imo, Kim. Madamong gid nga salamat, Eileen Pedreso.